You're always in good health. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Superman. Ako si Ere, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Silang sang migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Superman for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isang health researcher kag isa man ka-registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Lasay 5 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita.
Miyerkules, Setyembre 3, 2025. Manayanayang panahon sa siyudad sang Iloilo, 25 degrees Celsius ang temperature sa sining nga oras. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatyan man kita worldwide. Pinaagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero, Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalon, ginadulong sa kaalwan sang DTX 500. DTX 500. Tapnaon ang diabetes, hypertension, kag cancer. Magdumar adlaw-adlaw sang DTX 500. The superior antioxidant. The story of the day. The story of the day. Mansyon sang pamilya Diskaya sa Pasig City ginsulod sang Bureau of Customs. Madamong nga luxury cars, wala na kitaa. Sa balita lokal, balor 14.6 million pesos nga flood control project sa Banate na rusnak. Sa Estancia Iloilo, negosyante nag-table sang babayi sa beer house na kawatan. Sa balita regional, child labor sa Antique madata. Sa Santiago City, Isabela, balay ginanod sang nagadaludo nga tubig baha. Sa balita national, Senador Jinggoy Estrada ginbuyagyag nga 80 ang mga salakyan nga ginapalagihan sa mag-asawa nga Pacifico kag si Sara Diskaya. Mga flood control akong pag-review sa mga flood control projects sa pungsod ginsugura na sang Commission on Audit. Balita international, patay sa mabaskog nga linog sa Afghanistan, masobra na sa 1,000. Sa balita negosyo, DTI may bulig sa mga negosyante nga apektado sang reciprocal tariff. Balita sa inampang Pilipinas, champion sa Padel Cup sa pungsod Malaysia. Sa balita entertainment, later young ginbatag nga wala inisang proyekto nga konektado sa gobyerno. Balita ang extra special application. Agod may baluan kung sano manami mang laba. Agod nga magmalada yun ang hinalay pa Sir Bobby Riman, Sir Norberto Villasis, kay Sir Scooby-Doo. Sa Night of Glory Taxi Avanza 52, kay Sir Rainier Sonsa, Totong Labio, Goremia Biatisula, kay si James Carvilles. Nahimo na. Sa noayhan mang laba, ha? Panglaba ka kung hindi magulan para hindi mangin mahoramol. Parang ibang nga padagaan lang sang fabric conditioner. Walang kulob. Nakayuhoman si Sir Dan Calvo. Sir Dan! Si Ma'am Celine, naka-prayer si Tamol doon ka mo. Ma'am Annalyn Agravante. Pangapena, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Sport Biotics, DTX 500 kag Mighty C. Duwagi lamang sa 12 ka luxury vehicles nga natumod sa search warrant ang nakitaan sang Bureau of Customs sa raid nga ginpatigayon sa mga propiedad sa pamilya Diskaya suno kay Bureau of Customs Chief of Staff Jack Casipit. Ang mga salakyan amo ang isa ka Toyota Land Cruiser ka isa ka Maserati, sa diin ang iban pa nga masalakyan nga nakalista sa warrant ang wala na sa property sang pamilya Diskaya. Apisa rin buyagyag ni Sara Diskaya nga mayroon sila sang 28 ka luxury cars, 12 lamang sa maini ang nasaad sa search warrant. Silin wala ang maini sang record sa Bureau of Customs. Nakip sa mga natumod sa warrant nga mga high-end nga salakyan among Rolls-Royce, Cullinan, Mercedes, AMG, G63, Bentley Bentayga, kag Lincoln Navigator. Yari si Bureau of Customs Chief of Staff Jack Casipit.
12 yung subject na search warrant, subalit ang hinahanap natin ay 28 at doon sa social media post, doon sa kanila mismong ibinigay dating istorya, 4 na po yun. Ano? So hahanapin natin kung ilan talaga yan. At minimum, 28 yung sinabi sa Blue Ribbon Committee doon sa hearing na ginagawa ni Senador Marcoleta. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:12 sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang D3 Bayo, ginatrangkaso ka, may fatty liver ka kidney stones, tumarna, D3 Bayo, epektibo. Na rusdak, ang ginabanta 25 meters nga flood control project ukon ang improvement sang canal lining, sang drainage sa barangay Bariga, Banati, Iloilo. Sa pagpangusisa sang K5 News team, ang kapugusan nga 300-meter project nagabalor sang 14,650,000 pesos. Angot diri ini ang ginsuguran sa Marso 8, 2025 kag July 6, 2025 kuntani ang completion date apang wala pa natapos sa idalom sang GUI Construction. Suno kay Arig, checker sang proyekto, narustak ang portion bangod sa pag-ulan kay mataas nga level sang tubig sang pagbaha sa din natapos na kuntani ang among portion. Dugang pa sang natungdan, mapag-on man ang pundasyon kag ilagin pa siguro ang pagkaayo sa among naguba nga proyekto. Matapos nag-viral sa social media ang laragway sang narusdak nga portion, kipadulungan ini sang mga personnel sang 2nd District Engineering Office sang Department of Public Works and Highways agod i-check ang proyekto. Ang mataamat na ini nga ginbakbak kag liwat naman nga kayuhon sa tion nga ma-harvest na ang humay sa tupad sining ulumhan. Bangod kinahanglan maglabay sang ilang nga mga equipment. Suno kay Arig, natarasar ang pag-obra bango sa pagbaha kag pag-ulan. Sa tion nga magtayuyo na ang manami nga tiempo matapos ang nabilin sa proyekto sa sulod sang ginabanta isa ka semana. Sa kaangot nga balita lokal na diskubrihan nga ginaparag-iyahan sang Diskaya Construction Firms ang 3 ka mga kontraktor nga nagaobra sang flood mitigation project sa Mohon, Arevalo, Iloilo City. Nahibaluan nga may yara sang 2 ka section ang among nga project kung sa diin. Ang una nga section ang may yara sang 2 ka kontraktor nga among St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation sa diin may budget nga malapit 90 million pesos. Kag YPR General Contractor and Construction Supply Incorporated nga may budget nga sobra 140 million pesos. Samtang ang kontraktor naman sa Section 2 sang proyekto among St. Matthew Contractor and Development Corporation nga may pondo nga malapit 120 million pesos. Naibaluan nga nangin kontrobersyal ang Diskaya bangod sa bilyonas nga proyekto sa flood control projects nga ila nauyatan. Las 6:14 sa aga, oras dulong sang Mighty C para healthy mag-Mighty C. Flood mitigation project sa siyudad sang Iloilo. Personal nga ginbisita ni Mayor Raisa Treñas Chu. Jen Kaoyonan sa report. Nagpatigayon sang inspeksyon ang Iloilo City Government sa flood mitigation projects ng Iloilo City District Engineering Office o Kunekdeyo sa Mohon, Arevalo. Personal nga ginkaduan Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang among proyekto kaupod si Mayor Sofronio Fusin sa Banwas sang Otona. Suno sa alkalde dismayado ini sa nakita sinibangod madako nga porsyon sang suba ang ginlaksam sang proyekto kag ini ang ginatulo rason sang pagbaha sa barangay kag kaiping nga lugar. Ginpahayag pa ni Treñas nga mag-umpisa naman ang investigasyon sa mga flood control projects diri sa Iloilo City nga pangunahan sa University of the Philippines kag Central Philippine University agud mayara sang scientific nga basis sa mga paghinali pagtaas sang baha diri sa syudad. Dugang pa sang alkalde nga dapat paimbestigahan ang mga flood control projects kag mahibaluan ang problema para gilayon nga mas solusyonan. Ang aton nga mga projects like last time, gina-review na naton. Nagkuha tinata expert opinions with the UP last time to no NCTU. Isigihon naton ina kailantaw naton kung ang mga ilang proyekto nagakosang baha sa syudad. I-report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.
Ang ining balita. Opisyales sang duha ka barangay sa Banwasang Dumangas, Lunsay, wala sang ihibalo sa narusdak nga slope protection. K5 Kim Kaluyo sa report. Wala sang ihibalo ang mga opisyales ang Barangay Bantud Fabrika, amuman Barangay Kumpayan sa Banwasang Dumangas. May kaangtanan sa narusdak nga slope protection nga sa karon panas naman sa lugar. Una nga ginpadulungan sang K5 News Team ang opisyales ang Barangay Bantud Fabrika sa riin. Suno sa kagawad, sakop na inisang Kumpayan. Bangod wala man sa mga dokumento o kon nangin coordination sa ila. Samtang, suno naman kay Honorable Romel Ardales, ang punong barangay sang Kumpayan, ginpayag sini nga sakop na inisang area sang Bantud Fabrika kag posible may gamay nga porsyon sang proyekto nga sakop na sang ila barangay. Dugang pa niya sa iya ihibalo tuig 2022 inigin umpisahan sa pagkonstruct kag mga tuig 2023 naman sang narusdak. Suno pa kay Ardales, wala ini na istoryahan sa council sang tinilkdan nga termino sa riin kagawad pa lamang ini. Rason nga wala siya nakahibalo sang kadamaon, balor kag iban pa nga features sang slope protection, amuman kung ano nga kumpanya ang kontraktor. Sa pagpangusisa sang K5 News Team sa lugar, wala man sang nakitaan ang mga pumuluyo nga project signboard. Sa riin nakasaad kung tani ang project title kag scope, pangalan sang kontraktor, contract cost, start kag completion date, amuman ang funding source o kon ginhalinan sang budget nga gina-require sa mga government projects. Sa karon, ginatingwaan pa sang K5 News Team nga makuha ang bahin sang natungdan nga mga ahensya. Yari naman ang kabahin sang payag ni Kapitan Ardales sang Kumpayan, Dumangas, Iloilo. Way mga may kabalo kay way man lagi proper coordination na may sa barangay ng ligad. Si Kapitan na nakalang sang nagligad ang ano mo sa akong ibalo do ay way ko kabalo. Okay, previously kagawad ka kap no. Okay, kagawad ako ng ligad. Kag way man na may mga may kastorya na sa council may agi nga kung maging nagagis ka sa Kapitano kung naginatag lang ang mga dokumento. Naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by Huwebes aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX Premium Coffee. Ang healthy nga kape, mananam. Hindi na magpadala sang tiglawas sa meeting kaupod ang Iloilo City District Engineering Office. Subong adlaw si Mayor Isa Maria Lourdes Treñas Chu. Bulaton na lamang sang Iloilo City Government ang reshuffling sang DPWH bagi kay Secretary Vivencio Bringas Dizon kaya mag-request ang resignation sa mga opisyal sang DPWH diri sa syudad. Dugang pa sa alkalde, tinutuyo sini nga isa na lang ka coordination meeting ang himuon kung may bag-o na nga liderato ang Iloilo City District Engineering Office. Ang coordination meeting hiwaton subong nga adlaw. Sa dugang pa nga balita, lokal mainit nga nagsabdanay sa ginhiwat nga House Infracom hearing sang Kongreso si Deputy Speaker kag 1st District of Iloilo Representative Janet Garin kag navotas Congressman Toby Tiangco. Ini ang kasunod sang ginhimo nga mosyon sa hearing nga imbitaran bilang resource person sa House Appropriations Chair Congressman Zaldi Co kag former Senate Finance Chair Senator Grace Poe. Suno kay Garin nga kun tani wala gina personal sang iya mga kaupdanan sa Kamara ang ginhimong investigasyon sa mga ginapahayag budget insertion sa mga anomalya nga flood control projects. Kasunod sang nangin pahayag ni Garin ginpamilit sa gihapon ni Tiangco nga dapat gid nga magtestigo ang mga kongresista nga may kaangtanan sa budget insertion samtang liwat-liwat nga ginahambal ang I have the floor. Temporaryo naman nga ginsuspend ang hearing matapos ang mainit nga pagsabtanay sang duha ka mga kongresista. Si Congresswoman Janet Garin is 13,803,693,000. And we do not want to invite him as a resource person. Mr. Chair, sorry. Comsec, can you show this? Para lang sabihin hindi ako Mr. Chair, with due courtesy. Wait, I have the floor. Yeah, I have the floor. Yeah, I have the floor. No, Mr. Chair. I have the floor. Just to, on the I have record, the floor. please. On the record, Mr. Chair. I have the floor. We did not refuse to invite. I have the floor. Mr. Chair, suspend. Motion to suspend. Las 6:21 sa aga, oras sulong sang Klinika Spore Biotics. Ginisoryahan sang Iloilo Provincial Government kag sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI
ang mga preparation para sa dinagyang kagkasadyahan sa Kabaduhanan 2026 sa Enero. Apang sinapol ang gipangunahan ni Iloilo Governor Arthur Rivera, Defensor Jr., kag sang pila ka official sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Katuyuan sang temprano nga preparation ka coordination para sa World Class Festival suno kay Governor Defensor Jr. ang kabahin sang pagpasiguro nga ang duha ka kahiwatan ang masaulog nga mapun-an sang cultural pride kag participation sang komunidad. Dugang pa nga balita lokal, naghiwat sang picket rally sa Plaza Letagay ang mga militante nga grupo sa pagpangunan sang Bayan Panay agod nga pakamalauton ang tuman kataas nga real property tax kon RPT nga ginapatuman sa Iloilo City. Sa interview sang programa El Calcigador kay Mr. Elmer Foro, ang Secretary General sang Bayan Panay, nga dako ang epekto sang tuman kataas nga RPT sa mga negosyante kag labi na sa mga ordinaryo nga mga pumuluyo. Ginatangan pang tamod ni Foro nga madamo sa mga negosyante ang nagapanirado kabangdanan nga madamo man ang nadulaan sang trabaho pangod ini hindi masarangan ang pagbayad sang RPT sa Iloilo City. Nagapaningwa man ang grupo nga maghinunanon sa pamunuan sang syudad agod nga ma-appeal nga panubuan ang real property tax. Si Elmer Foro diri sa may Plaza Letagay para ipalabot sa city government ang panindugan ng Bayan Panay upod sa Panay Consumers Alliance regarding sa ato na pagpamatok sa sining tuman kataas nga real property tax kagiban pa nga pagpamuhi sa syudad sang Iloilo. Tungod sa malala sining epekto hindi lamang sa mga may propiedad kag hindi lamang sa mga manggaranong kundi mas labaw sa tanan sa mga imol naton nga kauturan sang real property tax kag iban pa nga forma sa pagpamuhi sa syudad sang Iloilo. Alas 6:23 na sa aga, mga personnel sang Philippine Coast Guard sa Western Visayas hanason. K5 Alex sa report. Magalawig sang 5 ka adlaw ang patigayunan nga water search and rescue kon WASAR training sa mga personnel sang Philippine Coast Guard o kon PCG District Western Visayas. Ang training ang pasakupan sang magadangat sa 25 ka mga Coast Guard personnel gikan sa rehiyon sa East. Sa opening ceremony nga ginpangunahan ni Commodore Christopher Auro, ang District Commander sang PCG Western Visayas, ginpahayag sini nga ang training ang may katuyuan nga mas mapasanyog ang abilidad sa mga personnel sa water search and rescue. Ang training ang patigayunon sa headquarters ng among ahensya sa diin. Kabahin sang training among basic life support, rubber boat handling, search and rescue, survival skills, kag basic knot tying. Inisikat K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is Publiko ginapahalong sang PNP subong nga Vermonts. K5 Karen Badilla sa report. Ginahaylo sang Iloilo City Police Office o kon ICPO ang publiko nga mangin vigilante agud masiguro ang ila safety kag seguridad sa subong nga nag-umpisa na ang bare months. Suno kay City Director Colonel Kim Ligada nga prioridad gid ang seguridad sa din ang crime prevention ang hindi lang hilimuon sang kapulisan kundi obligasyon man ini sang publiko. Ginpasiguro man ni Ligada nga mas ginpasangkad nila ang visibility patrols, strategic police deployments, presensya sang kapulisan sa mga public area kag padayon nga koordinasyon sa mga stakeholders. Samtang ginaabisuhan man sang ICPO ang publiko nga gilayon magtawag sa 911 o kon sa numero nga 0908-377-0914 pananglitan nga kinahanglanon ang police assistance. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you sa aga oras sulong sang klinika DTX 500. Ginpasidunggan sang Iloilo City Police Office ang pila ka police stations kag police non-commissioned officers kadungan sang flag raising ceremony sa Camp Achilles Plagata, syudad sang Iloilo sining karon lang.
Ang certificates of recognition ginhatag sa 3 ka police stations tungod sa ila exceptional performance sa Unit Performance Evaluation Rating o kon upper sabtong July. Ang 3 ka police stations amo ang top 1 Iloilo City Police Station 6 sa liderato ni Police Captain Benji Desin, ang officer in charge. Pinasundan sang Iloilo City Police Station 7 sa liderato ni Police Captain Michael Toboran kag Iloilo City Police Station 1 sa liderato ni Police Captain Melchor Tolentino. Samtang nabaton naman ni Patrolman Emil Silagoria ang Certificate of Recognition bangod sang iya commendable accomplishments kag noteworthy contribution sa police service. Sa dugang pangabalita lokal, top 1 performer ang Iloilo City Police Station 4 sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Christ Inot sa anti-drug operation sa bulan sang Agosto. Sa nasambit ka bulan, nakapatigayon sanday Captain Inot sang napulo ka operasyon. 18 ang naaresto lakip na ang mga high-value target. Tagyara sa 910,000 pesos ang market value sang illegal nga droga nga nakuha. Pahig naman ni Captain Inot, luyag sini nga matawhay kag matinlo sa illegal nga droga ang syudad sang Iloilo. Dugang paniya hindi man siya isa ka Ilonggo, apang palangga sini ang mga pumuluyo nga nagasuporta kag nagasalig sa PNP. Las 6:27 sa aga oras sulong sang Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang order under Klinika Spore Biotics. Kung nagakutoy-kutoy ang tiyan mo, Ma'am Beth Idarlilia, Ma'am Mimi Diduroy, Ma'am Aisa Ahmad, pagtumar sang Klinika Spore Biotics. Sa Istansya Iloilo, negosante, nagtable sang babae sa beer house na kawatan. Reggie Di Mayo sa report. Nadakpan sang katapo sang Istansya Municipal Police Station ang isa ka babae nga ginaaligar nagpangawat sang kwarta sa isa ka resto bar sa Barangay Bayuyan, Istansya Iloilo pasado alas 11:30 sang aga Setyembre 1, 2025. Ginkilala ang suspitsado kay alias Mary, 30 anyos, empleyado sang nasambit nga bar, may live-in partner kag residente sang Barangay Di Vera Sara, Iloilo. Sandig sa impormasyon sang Iloilo Police Provincial Office o kun IPPO, nagkadto sa bar ang biktima nga si alias Ferio, 44 anyos, kasado, isa ka negosyante kag residente sang Barangay Poblasyon, San Dionisio, Iloilo, kung sa diin gintable si Nisi Maria kag nag-inom sa VIP room apang sang kagahon sang Setyembre 1 sang mapiyungan ini upod ang suspitsado, nakibot na lang siya nga wala na si Mary kag ang iyang belt bag nga may unod nga 2,000 pesos nga cash pagbugtaw niya. Gilayon nga nakabaton sang report ang kapulisan kag madasig nga nagrespondi sa diin natigayon nga nadakpan ang suspitsado. Sa karon yara na sa kustudiya sang Istansya Municipal Police Station ang suspitsado kag desidido naman ang biktima nga magpasaka sang kaso nga pagpangawat ukon paglapas sa Article 308 sang Revised Penal Code. Ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong. Sa katapusan nga balita lokal sa Molo, Dalagita nga nagabusong nakuhaan sang droga. K5 Aaron Refuyos sa report. Mga maninoy da, baw! Giyahin nyo sa maayo inyong iyada tungod sa drug bypass operation sang RPDO 6. Si maninoy kagang iyada na kumpiskaran sa mga sobra 1 milyon nga balor sang ginapatian sa Cebu sa distrito sa Molo. Yan ang detalye sa atong balita. Nagabusong sang 3 kapulan ang ginapatian 17 anyos nga si alias Iris kag naaresto man ang iyang maninoy nga si alias Kiki, 42 anyos sa nakuhaan sa 1,360,000 pesos nga balor sa ginapatian Cebu sa drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Barangay Boulevard, Molo, gabi isang Setyembre 2. Sa interview sa K5 News Team sa Deputy Chief ng RPDO 6 nga si Police Major Marvin Villanueva, una nga nabaklan si Ikik gamit ang 3,000 pesos nga bypass money. Gindala niyang pulis sa balay sang source gamo si alias Iris kag sa syudad sang Iloilo lamang ang ina operasyon na kumpiskar sa ila ang pulo tanan ka mga plastic sang ginapatian Cebu nga nagabugat sang 200 gramos. Dugang pa may impormasyon na ang pulis sa supply sang 2
ka-individual. Bali, almost isang buwan din namin to sinusubaybayan. And then after nun, nag-conduct ng baybas yung mga tropa natin, mga operatiba natin. And then ito is nagpalasa sa labas. After nun, pumasok po sila sa loob ng inner portion ng Boulevard. Doon po natin na-consummate yung ating pagtansak sa baybas natin. Kag sa karon mga ka-K5 nakahunong na sa Iloilo City Police Station 4 ang iyang iyada kag iyang Maninoy kag sa diin sila ang pasakaan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadudong sa inyo sa 500. Las 6:32 na sa aga, Philippine Standard Time. Child labor sa Antique. Madata, Eileen Magbanwa Taroha sa report. Nakabalhag ang Philippine Statistics Authority o kan PSA Antique kang 207 o kan 0.14% sa 146,202 ka mga kabataan nga nagaedad 5 tab 17 anyos ang naga-engage sa child labor sa probinsya kang Antique. Diyang base sa datos nga nakolekta, humalin Hulyo 15 tab Setyembre 30, 2024 kag ginpresentar ni Mr. Randy Tacugdoy, ang Chief Statistical Specialist kang PSA Antique sa ginpatigayon nga 2024 Community-Based Monitoring System Data Turnover Ceremony. Sa datos kang PSA Antique, may redyana kang 0.34% ka mga 5 tab 17 anyos ang naga-engage sa child labor sa Banwa kang Valderrama, 0.33% sa Lawaan, 0.32% sa Barbaza, 0.22% sa Bugasong, 0.20% sa San Remeo, 0.17% sa Bilison, 0.13% sa Tibiao kag Patnongon, 0.12% sa Kulasi, Tobias Fournier kag Hamtik, 0.11% sa San Jose, 0.10% sa Libertad, 0.9% sa Sebaste, 0.8% sa Sibalam, 0.7% sa Aninii, 0.6% sa Kaluya, kag 0.05% sa Pandan. Ang diya nga mga numero makabulig sa mga local government unit nga makabuhat ka mga aksyon, programa o kon plano agad madura ang forced labor matapos ang modern slavery kag human trafficking kag masiguro man ang pagdumili kag pagkas ka mga indi mayad nga porma kang child labor. Kag balita regional halin ridya sa may probinsya kang Antique. Ako naman si K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa Kampiyon nga mga balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, ang kampiyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Sa Capiz, 4 ka employers nga wala nagabayad sang contribution ginpasabat sang SSS. K5 Jolito Bordas sa report. 4 ka mga employers sa siyudad sang Rojas ang ginisyuhan sang notice of violation matapos nga naibulungan nga wala nagabayad sang kontribusyon sang ila mga empleyado sa Social Security System. Ginpatigayon sang SSS Rojas branch ang run after contribution evaders o kon raise operation nga ginpangunahan ni SSS Visayas Westo Division Vice President Angelo Blancaber. Upod ang legal team, Rojas Branch Head Rene Moises Gonzalez, Accounts Management Section, kag local nga media. Lakip sa ginisyuhan sang Tisha ang isa ka medical clinic, hardware supply store, cellphone accessories shop sa isa ka mall, kag isa ka bake shop. Suno sa SSS, ang nasambit nga operasyon, isa ka inisyatibo, agud masiguro nga ginatuman sa mga employer ang ilang nga obligasyon. Ginhatagan man sila sang kahigayunan nga bayaran ng overdue contributions paagi sa one-time payment o kon installment plans. Para sa DTX 500 Morning Newscast, irisi kay K5 Jolito Valles Borda. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Capiz, K5 News FM. DTX 500. Las 6:35 na sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang D3 Bayo kag DTX 500. Sa Santiago City, Isabela, Balay, ginanod sang nagadaludo nga tubig baha. Dan Chavez
sa report. Tinangay ng rumaragas ang tubig baha ang bahay ng isang residente malapit sa Sinili Overflow Bridge na sakop ng Barangay Sinili, Santiago City. Sa eksklusibong panayam ng K5 sa biktima na si Federico Dizon, kwento niya na matapos maramdaman ang mabilis na pag-apaw ng tubig ay agad nitong inilikas ang kanyang mga mahahalagang gamit sa mas mataas na lugar at iniwan ang kanyang tahanan. Sa loob nga lamang ng ilang sandali ay nalubog na sa tubig ang kanyang tahanan na kalaunay tinangay ng malakas na tubig baha dala ng nararanasang malalakas na pag-ulan sa lungsod. Agad namang nagpaabot ng agarang tulong ang pamahalaang panlungsod sa biktima maging sa iba pang residente na nalubog rin ang tahanan. Mula rito sa lungsod ng Santiago, lalawigan ng Isabela, ako si K5 Dan Chavez, nag-uulat para sa himpilang kampyon sa balita serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Sa Pampanga, Granada kag armas nakuha sa mga kawatan. K5 Roel Tarayaw sa report. Arestado ng pulisya ang umano'y 4 na kawatan matapos masakote ang mga ito sa isang checkpoint operation sa MacArthur Highway, Barangay Santo Domingo, Angeles City, Pampanga. Batay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. Nasabat ang mga sospek na magkangkas sa 2 motorsiklo sa inilatag na anti-criminality checkpoint sa naturang lungsod. Nagtangka pa umanong tumakas ang mga sospek kung saan nagpanggap pa umano ang isa sa mga ito na isang pulis at manuhol para matakasan ang mga otoridad. Nakumpiska sa mga sospek ang isang Glock pistol na baril, isang kalibre .380 na baril at mga bala, isang granada at ang pera na ginamit ng mga sospek sa tangkang panunuhol sa mga otoridad. Naniniwala ang mga otoridad na mga nadakip na sospek ay pawa mga miyembro umano na isang robbery hold-up gang na nag-ooperate sa lungsod at mga karatig lugar. Nakaharap na ang mga sospek sa kasong paglabag sa illegal possession of firearms and ammunitions and explosives, usurpation of authority at corruption of public official. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500. Ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit, uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita national. Ang balita ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Nagapanag-iya sang 80 ka mga salakyan ang mag-asawa nga Sara Diskaya kag Pacifico Curly Diskaya II. Santo sa ginbuyagyag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Sino kay Estrada sa 80 ka mga salakyan, 40 sa maini ang luxury vehicles. Kung madumduman, nagpatigayon sang raid ang Bureau of Customs sa mga propiedad sa pamilya Diskaya sa Pasig City. Sa diin, duhagi lamang sa 12 ka luxury vehicles nga natumod sa search warrant ang nakitaan si Senador Jinggoy Estrada. Mr. President, ayon sa aking nakalap na impormasyon, nasa 80 sasakyan ang pagmamayari ng mag-asawang Diskaya at ng kanilang mga kumpanya. Mula sa 80, nasa mahigit kumulang na 40 ang luxury vehicle. Sa dugang pang balita national, ginumpisahan na sang Commission on Audit o konkuha ang ila performance review sa nanari-sari nga mga flood control projects. Ginpayag ni COA Chairperson Gamaliel Cordoba nga gilayon sila nga nagsabat sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. Nasa dinhi sa ginpagawa nga COA Resolution 2024-2026 Performance Audit Portfolio. Isa sa mga nasambitan nga programa ang mahibaluan kung ang flood control projects ang nagapugong sa pila ka mga lugar. Ginmanduan man ang Performance Audit Office nga isubmit gilayon ang report sa tion nga matapos ang ginapatigayon nga audit. Las 6:40 na sa aga, oras dulong sang DTX 500. May duwa ka officials ang Department of Public Works and Highways sa DPWH sa Bulacan nga napierde sang 300 million pesos kada isa sa kasino.
Ini ang ginbuyagyag ni Senador Panfilo Ping Morena Lacson. Suno kay Lacson nga isa sa ila district engineer samtang yara sa manubo nga pwesto sa agency ngalun sa may salary grade 19. Kintago pa nila ang matuod nila nga pangalan kag nagausar sa mga alias o kon imbento nga mga pangalan. Ginpalapot naman ang among information kay DPWH Secretary Vivencio Bringas Dizon. Una na nga ginbuyagyag sa Senate Blue Ribbon Committee nga ginako man ni Anay Bulacan First District Engineer Henry Alcantara nga ini ang nagahampang sa casino kaupod ang Anay Assistant District Engineer nga si Bryce Hernandez. Sa katapusan nga balita national, ginbuyagyag ni Committee on Finance Chair Senator Sherwin Gatchalian nga bangon sa utang sa pungsod mayara sang 142,000 nga utang ang tagsa ka mga Pilipino. Suno kay Gatchalian, kung hindi madumala ang nasambit nga utang sa pungsod, mahimo nga ma-accumulate sang Marcos administration ang pinakamataas nga debt accumulation sa tanan nga mga administrasyon. Sa piyak nga bahin, nagpahig naman si Secretary Finance Ralph Recto nga ang 70% sang aton nga utang ang nahimo nga asset sa mga Pilipino sa diin invest ini sa GSIS, SSS, PhilHealth kag iban pa. Las 6:42 na sa aga, subong adlaw Huwebes. Sa mga taga-Pasig, Dueñas, Tingli, San Enrique, San Rafael, Dumaraw Capiz, kag dumalag kadto kamo sa Klinika Pasig Branch, Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Ilawod, Pasig City. May free consultation. Free consultation man sa Klinika Kalinog Branch sa tubang sang McDonald's, sa Cosmart, sa Kalinog. Blessed morning kay Sunshine, Sir Tabsky Havillana Diaz, Mama Marie Thalia Mitchilina, Congressman Pablo Bebot Nava III, kay Ma'am Ding Doremdes Nava, kay Sir Pablo Bambo Nava IV, sa Ermita Dumangas, good morning sir, kay Ma'am Mary Ricabar, Ma'am Mildred Diloso Pabon, and number 1 kagawad Sir Rami Ramos sa Pulau Dumangas. Tumara ka mo D3 Bayo ha. Blessed morning kay Ma'am Mary Ricabar, alindiri sa Pilipinas, nakadto sa Florida, USA. Sir George Jocampo, Sir George Jocampo sa Anaros Subdivision, Mandurriao. God bless you sir. Good morning also kay Sir John Lee Sarabia and Ma'am Irene Vasquez Sarabia. Nini IC himos na. Lucas, Isikari Lucas, good morning. Tabsky Diaz, kay Ma'am Mimi Didoroy, Nestle's Cakes and the Pastries, kay Ma'am Nizel Dumdumaya. Ang cake ni Ma'am Nizel kag ni Ma'am Mimi namin iniipare sa DTX Coffee Mix. Ma'am Sally Tayo Romano, Aldrin Birey, Aisha Ahmad, Ma'am Beth Idalilia Romeo Subire, Sir Norberto Villasis, kay Sir Scooby-Doo. Sir Scooby-Doo sang Light of Glory Taxi, Avanza 52. Hulay Maray, sa Sitio Miyokboy, Barangay Kagay, Leon, Iloilo. Sa pamilya Kabaya, Kabaluna, Aldamar, Bulawan, Kanto Mayor, Katahom, Kalikaran, Kampolyo, Ohanola, Kari, Almohane, Kapitle, Kagkabansag. Tumar na kamo sang DTX 500. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Sa Afghanistan, padayon nga nagasaka ang numero sa mga nagkalamatay sa ginakabig pinakalala nga linog sa Afghanistan. Suno kay Taliban Administration spokesperson Sabihullah Mujahid, nagadangat na sa 1,411 ka mga tao ang napatay, samtang 3,124 ang napilasan. Nagkalaguba man ang 5,400 ka mga balay. Ginakabalakan nga madamo pa ang natrap sa idalom sa mga nakalaguba nga balay suno sa Afghan Red Crescent Society nga nagatrabaho sa riyon. Inapatiyan nga magasaka pa ang numero. Sang Lunes, nagtayog ang magnitude 6 nga linog nga may kadalumon nga 10 kilometers kung sa diin ang eastern provinces sang Kunar kag Nangar ang labi nga naapektuhan. Sa katapusan nga balita international, sa Indonesia nagresulta sa kaakig kag bayolente nga pagprotesta sa mga pumuluyo patok sa gobyerno ang 250
property price hike proposal, mass food poison sa mga kabataan kag monthly housing allowance sa mga mamalidha sa Indonesia. Nagumpisang rally sa Guasang House of the Representatives sa diin ginpamatukan ang monthly housing allowance sa mga mamalidha ngayara sa 50 million rupiah o kon $3,000 nga masobra pa sa napulo ka beses nga monthly minimum average wage sang isa kamamumugon. Hindi pa matumod kung sino ang yara sa likod sang nasambit nga bayolente nga hublag protesta apang posible nga masundan ini suno sang Indonesian government. Las 6:46 sa aga kung constipated ka, nabuldayan nga magpamuhin. Sir Jean Ray Siman, Janice Abelia Mila, Hedrich Blisario dra sa Maasin, kay Sir Wilfredo Tabumfama sa Balcoa Tubungan, tumarka mo Klinika Spore Biotics. Cheryl Burgos Tanangonan sa Barangay Rizal, Oton, Iloilo. L&J Store, thank you sa pagpamati. Tumarnas ang D3 Bio. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news kinatulong sang DTX 500, Mighty C kag Klinika Spore Biotics. Bukas ang Department of Trade and Industry o DTI sa hagna nga magatukod ang pungsod sang credit facility agud mabuligan ang mga exporter gikan sa mataas nga tarifa nga ginapatuman sang Estados Unidos. Suno kay Trade Secretary Cristina Roque nga mahimo nga matigayon na nila nga matukod ang credit facility paagi sa Small Business Corporation, ang financing arm sang DTI. May nagakaigo nga pondo ang Small Business Corporation nga maghatag sa financial nga bulig sa mga exporter nga affected sang reciprocal tariff sang Amerika. Sa reference rate, 187 pesos and 67 centavos ang baylo sang isa ka Kuwaiti dinar, 80 pesos and 97 centavos ang Jordanian dinar, 77 pesos and 36 centavos ang British pound, 64 centavos ang Lebanese pound, 125 pesos and 93 centavos ang Omani rial, 57 pesos and 26 centavos ang United States dollar, 77 pesos and 57 centavos ang United Kingdom pound, 71 pesos and 53 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 65 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 62 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 52 centavos ang Australian dollar, 151 pesos and 90 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 26 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 44 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 77 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 59 centavos ang United Arab Emirates dirham, 67 pesos and 5 centavos ang euro, 8 pesos and 2 centavos ang Chinese yuan, 10 pesos and 52 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 98 centavos ang Denmark kroner, 13 pesos and 56 centavos ang Malaysian ringgit, 33 pesos and 79 centavos ang New Zealand dollar, 3 pesos and 7 centavos ang Mexican New Peso, 5 pesos and 72 centavos ang Norwegian kroner, 3 pesos and 25 centavos ang South African rand, 6 pesos and 10 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 87 centavos ang New Taiwan dollar. Las 6:49 sa aga. D3 Bio kag Mighty C. Gusto mo nga healthy? Ma'am Gemma Cristalis Sumido, Sir Jerlan Sumido dira sa Santa Barbara, Sir Janly Sarabia, Ma'am Irene. Tumarnas ang D3 Bio kag Mighty C. Sa ato nga balita sa inampang nagkampiyon ang pambato sang Pilipinas sa Asia Pacific Paddle Cup 2025 nga giniwat sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ginluto sang Paddle Pilipinas ang 7 kaiban pang pungsod. Sa pagpanguna ni Senator Pia Cayetano, ginlutos sang Pilipinas sa championship round ang Hong Kong sa score nga 3-0. Samtang nakuha naman sang host country nga Malaysia ang bronze medal. Nakuha naman ni tennis icon Johnny Arcela ang men's most valuable player, samtang si Joanna Yitan ang ginkilala naman bilang women's MVP.
Sa imo nga problema sa panit, manghabon, DTX Beauty Soap. Alap-up, whiteheads, blackheads, punggod, kag acne. DTX Beauty Soap. Kag para wala ang sudang ilok, Clinica Deo Fresh. Blessed morning kay Sir Jean Ray Siman and Ma'am Apple Kamari Siman sa Sambag Saraga. Nagapangapena DTX Coffee Mix. Mami Cheng Alba Dungines and Bishop Don Guines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas, Iloilo. Bishop Don, Mami Cheng, good morning. Lasay 51 sa aga, oras dulong sang Mighty C Syrup for Kids. Sa ato na nga balita, entertainment, sa tunga sang issue sa mga irregularidad sa flood control projects nga ginakaulamiran sa mga politiko kag kontraktor. Ginpatag sang Anay Pinoy Big Brother o kon PBB housemate kag subong construction businessman nga si Slater Young nga wala inisang anuman nga proyekto sa gobyerno. Nagpagwa sang payag si Slater sa nga Instagram story matapos siya ginpamangkot sang isa ka netizen kung nakapulos inisang buhis sa mga pumuluyo. Suno kay Slater, apisar duha o kon bisan duha na ini kadekada sa industriya sang construction. Wala siya sa gihapon sang luxury vehicle kaangay sang Rolls-Royce kag ang iyagid lamang nga payong sa salakyan ang hatag pa sang bangko. Kung madumduman, nakilala si Slater bilang the hotshot engineer kag nagdaog sa Pinoy Big Brother Unlimited sang tuig 2012. Lasay 52 na sa aga. Anong iya nga payong ginhatag pa sa iya? Ang hapon gani na bali, ginpakayo ko. Norberto Jolin Montaño sa Buena Vista, Gibalas. Good morning, sir. Jade Garvilles, along sa skula, magpangamuyo gid. Kim Heroso Panes sa Sitio Tinibawa na Barangay Maasin, Pasig City. Pasig City Vice Mayor Nonoy Elicer Casillano Chavez. Mayor, good morning. Kay Ma'am Melinda Chavez, Sir Ray Castro, kay mga vendor sa likod sa City Mall sa Pasig, sa Bus Terminal. Kay Vice Mayor Panga Lamasan Picso and Ma'am Kapid Labiaga. Dira sa Mansoni Vice Mayor Panga Lamasan Picso sa Tipulo Dueñas. Tumara ka mo dira sang D3 Bayo. Good morning also kay Ma'am Gemma Crisalis Sumido, Ma'am Laro Samagaysay, Sir Bambu Nava, and Sir Steven Hirardino. Good morning. Ang balitang extra special ginadulong sang Clinica Sport Biotics. Lucas! Are you ready for school na? Tapos na gani. I see! Nini! RV Chris Caceres sa Tubungan. RV Chris Caceres, good morning, sir. Red Alinsyaga. Sa Ronnie Labos sa Julius Snackhouse. Namit ang ilang meatballs kag sopaw. Sa balitang extra special diri sa Pilipinas, Pastor Bobby Riman, Professor Luis Saldivar, may estudyante naghimo sa application nga nagasuggest kung san o kag ano oras manami manglaba agud magmala ang hinalay base sa lakat sang panahon. Akon kagabi ng laba ko ay napisanan ako. Suno kay JD Satsatin, computer science major, nga nakuha niya ang ideyang himuon ang maglalaba application. Sa iya kaugalingon nga experience, sa iya lola nga permisa ginasugo nga phone po nang linaban! Ay na maura na! Sunod sa iya nga bangod sini nga experience, iya na pinsaran nga maghimo sa application, Ma'am Marie, agod may baluan kung san o kag ano oras manami imang laba nga sigurado magmala ang hinalay kag hindi kinahanglan nga magsala sa pagpamunpon sa hinalay kung daw mabuo ang ulan kag hindi magbaho ang linaban. Kung hindi magbaho, utangan ninyo sang fabric conditioner para walang kulob. Ibala Ma'am Inday, Regeline Hinerdinoman. Ma'am Inday, hinalay mo, may kulob wala. Di ang natabo sini Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, nga invento ini sang isa ka estudyante diri sa Pilipinas. Ang application, ginimo man nga simple ni JD Satsatin ang among application nga kinahanglan mamangkot ang magagamit kung bala maulan o kung hindi.
kung ano oras manami manglaba kag mayara ini sang mga drawing. Siri! What do you mean by this, Siri? May friend gani kita, Sir K5 Alex. Kung manawag siya sa akon, call Ted Bandera. Sa iya bala nga, kuhan nga iya nga salakyan nga high-tech. Call Ted Bandera. Ginpatod man ni JD nga bangod ang iya lola ang iya inspiration sa paghimo sang application, Ma'am Inday Hinerdinoman, sarang makagamit sini ang bisan sino, bisan hindi teki. Sir John Yanora, grabe no, sa application na lang mahibaluan kung saan maulan, hindi kanay manglaba. Subong nagapanglaba ko, las 11 malana ina. Ayan Chris, Buena Panila, Magbete Soloso, Sir Bebot, good morning. Kumara ka mo sang Klinika Spore Biotics. Dugay-dugay imbento na inikon ma-detect na sang application kung ang imo tupad lang nga tao ng malain or hindi. Pastor Bobby Riman, good morning Sir John Yanora. Las 6:56 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics DTX 500 kag Mighty C. Dapat nga magpakabakod ako tungod kay maayo gid ang Dios sa akon. Nagahimo siya sang dalagko nga milagro. Now I can relax, for the Lord has done this wonderful miracle for me. Psalm 116 verse 7. You are from God, little children, and you have defeated this people, because the one who is in you is greater than the one who is in the world. Pero mga anak ko, kamo iya sang Dios. Kagindaog na ninyo ang hindi matuod nga mga propeta. Kay ang Espiritu Santo nga ara sa inyo mas gamhanan pa sang sakay Satanas nga nagagahom sa mga tawo sang kalibutan. 1 John chapter 4 verse 4. Hindi ko kamo pagbayaan nga wala sing upod. Mabalik man ako sa inyo. No, I will not abandon you or leave you as orphans in the storm. I will come to you. John 14 verse 18. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am Aida Amar Ali. Ma'am Aida Amar Ali sa Anjo Store and Food House sa Miagao. Ma'am Regeline Hinerdinoman, Ma'am Mary Ricabar, Pastor Bobby Riman, Norberto Jolin Montaño, Aisha Ahmad, John Ray Pareño Pedrajas. Thank you, sir. Ang oras alas 6:59 sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics DTX 500 kag Mighty C. Magpamati sa Health Alert, Ted Aujero Francia kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa